Sa number 4, compound di anay Governor Henry Teves ang ginraid sang CIDG. Mga armas kagiban pa nga mga high-powered firearms ang na-recover. Ginraid kay na sang aga sang CIDG ang compound nga ginapanagyahan ni Anay Negros Oriental Governor Henry Pride Teves sa Santa Catalina, Negros Oriental. Sa interview sa Chief Legal CIDG nga si Attorney Thomas Valmonte, ila ginpatuman ang search warrant sa compound ni Teves bangod man sa ila nabaton nga impormasyon nga didto ginatago sa compound ang mga armas. Ginpahayag naman ni Valmonte nga wala sang kaangtanan ng operation sa assassination kay Governor Ruel Digamo, kundi ini ang operations ng CIDG nga oplan pandanansag Omega batok sa illegal possession of firearms and explosives. Sa initial reports ng CIDG, may mga nakuha sa compound nga hindi magnubo sa napulo ka mga armas, lakip na dari ang 3 ka mga high-powered firearms. May mga bala nga na-recover sang nagkalain-lain nga armas. Wala si Teves sa tion singin patigayon ang operations ng CIDG. Padayon pang ila pag-raid sa compound as of press time.